Sa number 2, isa sa mga survivors na nagluntad nga sunog sa isa ka building nagpensar nga napatay na ang iyang misis. Kuryente isa sa mga ginalantaw kabangdanan sa ginhalinan sang Kalayo. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Ang lalaki sa video may bitbit nga bata papanaog gikan sa nagakasunog nga building amo si Mark Anthony Moreno, 30 anyos. Samtang nagapanaog, hindi siya mahimos kay nabilin sa sulod sa building ang iyang misis. Patay sa kanya. Ano? Anong pinsar kang mo na? Patay ko sa kita na ko ng klayo nga dako ng klayo sa sulod. Bayo? Klayo. Kalayo, kita mo na kalayo na kadako na gid. Sabi mo hindi na sa kagwa. Sabi ko hindi na sa kanya. Nga una sa kapon sa imo gani. Kaya nadapit ko sa balik sa kwarto. Pagkuha sa bayo nga mas niya man kay butang silong nga nadaga na sa sunod sa kon ginawidan sa isa katimbang mo to mawais lang. Ganawi na sa katimbang ako. Kaya isa katimbang ko nagpanik na hindi wala siya nang gano'n. Ang iya t-shirt, ginuba niya kaging basa kaging butang sa ilong sa iya bata para hindi ma-suffocate. Ano ba ko kung bayo kay basta yung butang silong nga. Sa bata? Paano di mo na natunan? Sakong nga kaya ano tapos mga yaka pero nga sa Sa mga seminar sa Bureau of Fire. Siyam sila tanan ang na-rescue sa mga bumbero kag volunteers. Ang nagarenta sa building nga si Thomas Lim ang nagapasalamat sa madasig nga pagrespondi sa mga bumbero kag pagsalbar sa ila tanan. Amo gani sining ko sa mga tinao namon, ikumay lang kidasik sa buong aksyon sa mga bumero naton. Oo. Kaya pag abre ko sa pertahan, king panang ko, bitaw kayo ng bumero. Sunod sa kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, kuryente ang posibleng ginhalinan sa Kalayo. Gani paandam niya sa mga pumuluyo, halungan ang mga extension cord ng mga saksakan. Dapat wala ini natabunan sa carpet o kung anuman nga gamit. Dapat ginakampanya ginani Bureau of Fire ng tanang electrical installation kag electrical appliances ta gina-check gina naton regularly, no? So into say kung dito sa aton origins ang fire, we found out nga may ara sa second floor nga sa storage area. Naglabot sa 4 million pesos ang halit sa natabo nga sunog.